Malain nga tiyempo nag-aapekto sa clean-up drive sa Kaluya Antique suno sa Philippine Coast Guard. Ini ang gitutukan ni Darrel Marie Sarmiento live sa Barangay Lapus Norte, La Paz, Iloilo City. Darrel? Kaya sila nga weekend, nag-umpisa na sa pag-dispatch ang Philippine Coast Guard Western Visayas ang Eastern Responding Unit sa Kaluya Antique. Apang ang pagpanghangkat sa ginapatigayon nga clean up amo ang hindi paborable nga paniempo. Impahayag sa PCG Western Visayas nga humalin sang Biyernes sa diin una nga nakita ng oil spill sa pila ka mga lugar sa Kaluya Antique. Kainas ang aga wala sa gihapon na pahamtang ang oil spill booms nga magabulig kun tani agud hindi na maglapta pa ang nagtagas nga langis. Magluwas sa maraing nga tiyempo, pagpanghangkat man ang kalayoon sa mga apektado nga lugar. Sa diin ginabanta, yara na sa 8 ka kilometro ang apektado. So far ma'am, yung oil spill booms natin is nandito pa sa Lipata Port from this district ma'am, Coast Guard District Western Visayas. Nandun po siya ngayon sa Lipata Port, naka-standby kasi waiting pa tayo for good weather. Meaning, that's one of our challenges because this group of islands, medyo lagyo sila, may challenge sa distance. Sa piyak sini, nagapadayon ng manual coastal kag shoreline cleanup sa mga apektado nga lugar kay inis ang aga. Yara sa 190 sack kag 8 ka tonnage bags ang oily waste ang nakolekta sa sitio Sabang, Barangay Tinugbok. Sa datos ng DSWD-6, yara sa 7,198 ka mga pamilya o kung 25,733 ka mga individual gikan sa 4 ka mga barangay ang apektado sa oil spill. Nagapadayon ang koordinasyon sa PCG Western Visayas sa mga kaiping nga lugar nga nakitaan sang sightings ng oil spill. Ginklaro naman sa Coast Guard Station Eastern Palawan nga hindi pa makabig ng oil spill ang mga grasa nga nakita sa shoreline nga sakop sang Barangay Concepcion kag Algeciras sa Banuas sang Agutaya. Natala na pa nga ipaidalom sa confirmatory test ang samples nga nakuha sa lugar. Hindi naman masyadong marami mga very minimal ma'am na to create na assumption na oil spill traces galing sa Mindoro. Although kumuha na kami ng sample ma'am pero hindi pa namin mapapadala gawa ng walang biyaheng bangka at napakalayo kasi at napakalalaki ng alon. Sa karon bilang pagpangaman naghimo sang improvised oil spill boom ang mga residente. Kate, sa subong kaupod ang nanari-sari nga ahensya sa gobyerno lakip na mga eksperto kagang bugos nga komunidad nga apektado sang nagluntad nga oil spill ang mayara na sang close coordination agud matap na ang paglapta sang langis kagang posible malapnagon nga halit sini hindi lang sa dunang manggad kundi pati na sa ikayong lawas sang komunidad. Kate, samtang sa konsini nga ginatidugan sa likod ko kaginatak na alas 4:40 subong lang gid nga hapon gintupok sang kalayo ang ginabanta duha ka mga pamalay kung sa diin sa aton kagina inisyal nga pagpangusisa dito totally burn gate ang area apang wala man sang may nahalitan nga individual. Kate? Madamo nga salamat, Darrel Marie Sarmiento.